duhagli ka babayi ang iya nga ginpalangga. So, ikaw Action James. Pati Action James. Pwede ko da mapalihog sang cellphone nga pula. Ang mahiwagang cellphone ta. No? Kaya para sa mga ka-action naton, ngaluya nga magpadala sang ilang advice, ari ang aton text hotline. Text lang ha. Sir 963-757-0874. Sa liwat, Sir 963-757-0874. Padala ka mo dira sa inyo nga mahatag iya nga advice sa aton letter sender sa subong nga hapon sa kay Jimmy. Kag pwede man diri sa aton iya nga Facebook Live, no, pwede man ka mo dira magkapadala sa nga inyo iya nga advice sa kay Jimmy. Oo. Kay Manong Jimmy. Hindi Jimmy Bilonyo, ha? Manong Jimmy lang gid ang iya nga pangalan. Sige. Okay, kadamo digili sa ila nagpadala sa mga messages. Karon ko lang na pang basahon, na? Ang inyo iya nga mga messages. Diri kita anay sa aton iya nga diri kita anay sa pagbasa, no? Sang aton iyang mga advice, 'di ba? Mga advice ninyo sa aton iya sa aton nga letter sender. Do hindi na ko ka hindi na ta maghinabot ani. Well, anyway, antes anay ang pagbasa sa aton iyang mga advice, no? Advice ninyo. Dire ko anay hua sa i-share man nga advice ni Tita Wen sa aton letter sender. Sa kay Manong Jimmy. Manong tawag ko siya kay 40 years old na siya. Mayong hapon sa imo Jimmy. Abi mo Jimmy kun matuod nga naghinulsol ikaw. Untata na ina ang imo iya nga komunikasyon sa imo ex-girlfriend nga nagbalik na sa Amerika. Paminsara Jimmy, halimbawa ibutang nimo ang imo sitwasyon sa iya man nga abana, nga ginahinago ninyo, no, nga ginaluiban, tago abi. May posibilidad nga bisan ikaw hindi mo man mabaton ang kaangay nga sitwasyon. Sino bala? Maluiban ka lang kaning sa imong best friend dira. Bisan sa kagamay lang nga bagay pero marain imo buot, di ba? Ayhan pa ini nga imo na gid nga asawa or imo nga bana. Bisan pa nga tama kalayo niya sa imo, di kung padayon niya nga nagakomunikar ka mo nga duha, ay makonsider ina sa gihapon nga pagluib. Sa imo iya matuod nga asawa or bana man. Wala sila kahibalo kung ano darang ginahimo mo. Sa sulod sang 2 ka bulan, ayhan? Sa sulod sang 2 ka bulan, ayhan? Wala sang may natabo liwat sa inyo? Amo na ang mabudlay. Isa pagid ka punto, Jimmy. Halimbawa, kung ibutang nimo, ang imo kaugalingon bilang bana sang imo nga ex-girlfriend nga nagalaom nga mangin faithful ka, mangin honest ka, no? Sa iyang asawa. Ano ay han ang mabatsyagan mo kung sa imo na mismo matabo man ina. Diba? Tuman ka sakit. Kag ari ko lang kahit siyempre may mga report kung kaisa mo ni mga sitwasyon.
di bala malikawan ano ang himuon sang bana or ano ang himuon sang asawa. Basi bala may tendency wala man naton ginapangayo pero kung ano tawag na gani ano na siya maglalai na kay tungod man sa sitwasyon tungod sa nahibaluan niya nga information ano ay han ang pwede mahimo sang isa iya ka mana or isa man ka asawa. So dapat maging halong-halong gid, no? Maghalong-halong gid kita kag kung pwede pa lang hindi na lang na paghimuon. Agud iya nga hindi ka wala ka sang may maagrabyado nga isa ka pamilya, kita mo naguba na gid kiti syempre o nagbulag na gid ya. No? Ang ginasiling gani ang golden rule bala kung hindi mo gusto nga himuon sa iban, hindi mo dapat pag himuon sa imo man or ikaw mismo wala hindi kasi na maghimo ay para hindi man magbalik sa imo ang malain nimo nga ginhimo. Sige. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:16 na kita. O dumalang-alang ko sa pagbasa sang iba naton nga mga advices. And anyway, no, diri kita anay galiho sa aton nga update ni action na action na Nelmar. Available na siya si Action Eden. Doon hindi ko mayo maklaruhan. Si Action John. Kanipis kaayo. Sige. Ara na siya? Okay. Sige. Hulat-hulat tunta. Danay lang kayo mapreparar man ko isang akon nga. Ano tawag ni? Ang aton nga flash. Flash, no? Flash? Sige. Report! Sige, so sa sininga inoras, kuwaon naton ang flash report ni Action John Diaz. Action John, please come. Action na an isa na naman ka-encounter kung enkwentro na nagluntad sa ginamang hapon sa bahay naman ni isang sitio Minatay, sakop sa barangay Marcelo sa Banwasang Calatrava. Ang Calatrava yara sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, Bot Silingon, isa ini kasi paradong encounter labot sa nagluntad sa Banwasang binalbagan kay nagilawang sang aga aksyonan. Sa report nga ginpadala og inisyal nga pagpayag diri sang Philippine Army, particularmente na sang 79th Infantry Battalion, kapin mga 7 ka mga individual armado nga kalalakian ko na persona nga ginaaligar kabahin sang Communist Terrorist Group o kung CTG sang New People's Army Northern Negros Front ang nakaengkwentro sang mga militar. Samtang sila ang nagapadagayon sang combat operation dra sa norte kabahin sang probinsya. Sa initial nga report diri wala sang casualty pilason o kung napatay sa bahin sang mga militar, samtang ginatumod pa naman sa bahin sang NPA nga kung sino bala ining mga injured action-an kay may ara traces mga dugo sa area kung sa indigto nag-retreat o kung digto abi nagpalagyo ining mga rebelde nga grupo. Pero sunod diri nga may ara sang isa ka babae nga na-capture o kung nadakpan ang mga militar, babae nga ginakabig miyembro sang Communist Party of the Philippines, New People's Army. Ngayon karon sa pagginakop sang mga militar. Sa subong nagpadigay na sang redeployment ang mga militar sa area sa Barangay Hilobang para sa blocking kag mahimo dito nila ginapatian ng area of withdrawal sining mga militar action-an. Hindi nga talerto na ang mga tropa sa sitio Tinibyangan para sa dugang redeployment kag reinforcement sang mga otoridad. Nagpa-deploy naman sang ambulansya dito sa lugar kag magkandak sang case back kung kinanglanon aksyonan. So far mo ng pinaka-latest lang gid nga update nga aton nga natipon sa news center no kag sa aton mga pagkuha sang detalye gikan naman sa kapos ng Philippine Army. Siluwat isa ni kay enkwentro nga nagluntad sa area sang Sitio Minatay, Barangay Marcelo sa Banwasang Calatrava. Flash report gikan sa Nokpo ang aksyon nyo, Action John Diaz. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Report! Salamat gid Action John Diaz no para sa isa ka flash report mo kay na may encounter subong may encounter naman bag-o lang gid pangamuyo nga hindi na matabo may natabo na naman. Well anyway sa mga ka-action naton oras naton alas 2:19 na. Standby sa aton yung mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik
aton man i-share sa inyo ang aton iya nga horoscope of the day or yes, sa subong man nga adlaw sa nga Miyerkules. Standby! Life. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kaya tumakambing tinagaman nga amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic Kasuwat para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na Okay, sa mga ka-action naton, kay Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Si Sir Manuel John Ong Gran Kapal, mayong hapon kag salamat gid sa pag-monitor. Sa kay Ma'am Maika Baldivino, introduction. Good afternoon, action and monitor lang ko diri sa may barangay Kabakungan. La Carlota nino, ang Kabakungan. Sige, salamat gid. Sa kay Ma'am Janeline Castro, dugin hapo kuhaw. Okay. Sa kay Ma'am Janeline Castro, nag-monitor from Barangay Handumanan. Greet niya lang ko ng family Castro kag family Villadolid. Thank you so much, Gid. Kay Sir Armando Libuon, nagapabati siya live from Singapore. Kamusta lang da sa inyo? Happy listening lang sa akon kakilala kag mga abyan dira sa Negros. Sige Salamat man sir sa pag-monitor. Okay. Kay Lok Nicor, mayong hapon. Tamyaw ko si Ihado Idoy Labaho nga nagapaminta. Monitor lang sila kuno sa may barangay RSB La Carlota. Si Rose Ann Eriman, mayong hapon man. Kag salamat sa pag-monitor. Si Ma'am Ana Sinoro, thank you so much, kids. Standby! Programa. Pabalik diri sa aton programa. This is my life.
Sa sini nga oras, diri na kita sa aton man nga pagbasa sang aton iya nga horoscope. Sa subong man nga adlaw sa Miyerkules, Hunyo 6, tuig 2022. Unahon nato ng mga Cancer. Sa mga Cancer, natawo Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, manginwais sa paghatag sang buli. Maghalong sa mga tawo, kaabi nimo matuod. Hindi man nga sila nga matuod, tawo sila. Pero sa ila ba lang nga mga ginapakita sa imo nga mga pamatasan, amo na ang imo nga obserbahan, maghalong ka dira. Kung mahimo pa lang Cancer, hindi pag-intrahan sa mga illegal. O kung ano pa dira ang swerte nga imo iya nga ginabaton. Cancer, sa patag sang paghigugma, sunda kung sino. Kung sino ang ginapitik sang imo atagipusuan. Wala kuno sa mangin sagabal sa imo dira mga plano. Sa mga Cancer, lucky numbers 2, 27, 31, and 37. Red is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, likawan nga maulamid ka sa kinagamo. Kung mag-intra ka dabla, magbaisay ka man, magbaisay. Mag-intra ka man bais. Kay may subong nga adlaw, lapiton kagid ni sa mga tawo nga mahilig mangita sang gamo. Pagkalmaan, dapat ipangibabaw ang kakalma para wala ka kita kontra. Sa mga Leo, lucky numbers 3, 28, 32, and 36. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, makapaayong patawaron, kag hangpon ang mga tawo nga nakahimo sang sala. Bangod, kalinong na ang kabaylo sina. Naman kung sige kadira paminsar sang mga ibalos mo bala sa ila na himo nga sala sa imo, diba hindi maglinong ang imo nga paminsaron. Sige lang gamo, may tendency pa maapektuhan ang imo nga pagpahuway or ang imo pagtulog, ang imo nga relaxation. So sige sa mga Virgo, lucky numbers 12, 19, 29, and 38. Royal blue is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, ang mga nagliliga dira nga napaslawan ikaw, iserbi ina nga leksyon para hindi naliwat nga masulit. Kay kung kaisa ang mga kapaltahan, ang mga napaslawan kita abi nga mga gusto kung tani naton ma-achieve, pero wala ka nagadula sang paglaom, amo na ang mga nagabulig sa imo para nga mangin mabakod ka kag masiling mo bala nga hindi ko na ni dapat pagsuliton kay nakaagi na ko diri. Kag syempre sa mga Libra, ang mga nagapalangga sa imo, tampan.
Sa mga Libra, lucky numbers. Hello, Bash Miles. Lucky numbers 5, 30, 42, and 45. Gray is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, di ba lang chismis, ugat gini kun ka isa sang away. Kag kun patulan mo, manginit ikaw. Maakig ikaw. Makaguba sang imo adlaw. Gani Scorpio, kung may mabatian ka dira nga ginalibak ikaw, makabati ka dira sang mga negatibo nga komento na towards sa imo. Hindi pagsapa ka. Ang nasiling gani, kanya-kanya kita may ara sa mga lapses. Diba? Mas mayo focus sa imo dira nga ulubrahon. Naglibak, malabay lang na. Diba, Action James? Ga-approve gid si Action James ako. Sa mga Scorpio, lucky numbers 6, 12, 31, and 44. Orange is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Desyembre 21, may maayo ka nga impormasyon nga makuha nga ina ang magabukas sang panibag-o nga dalan para sa imo nga pag-uswag. I-grab ang mga oportunidad kaangay sina. Kay dako na ang mabulig, hindi lamang ma-improve ang imo nga kapasidad, hindi man nga masiling nga mamanggaranon ka agad-agad, kundi makabulig sa imo sa ulihi. Makitaan sa iba niya tawo nga may resulta ang imo ya paghimakas. Pero hindi lang magdako ulo ha. Sige, sa mga Sagittarius, lucky numbers 1, 15, 28, and 44. Fuchsia is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:32 na kita. Sa aton mga ka-aksyon, sa akon man nga pagpanumbalik, aton iya nga sugpunan ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic dito or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga kun ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? In Standard Time, alas 2:38 kag pabalik diri sa aton programa This is My Life. This time diri kita sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Hello, Action JM. Sa iluan nato ng mga Capricorn, nga natawo Desyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, ikawan nga masilaw dira sa kung damo kuno kwarta, sigid maganyan. Hindi dapat likawan no? Likawan ina Capricorn tungod ina ang rason nga maganubo man ang paglantaw sang tawo sa imo. Mambal sila sa imo nga ay di ka to kay dalalun sa kwarta. Mabudlay. Sige sa mga Capricorn dira. Lucky numbers 2, 16, 25, and 42. Yellow is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, natawo Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarius, kung may plano ikaw nga maglakat, ini ang husto nga panahon. Ini ang husto nga panahon agud iya nga himuon mo ina. Aquarius, daw sa siniman nga adlaw may ara sang imo abyan.
nga magapangayo usang bullying. Kung may ara, ti hindi pagbalibari. Kung wala, ti da ka na magbaliban. Pati Kung may ara, hatag. Pero kung wala, ti pasensya gid, diba? Hindi mo na malikawan kung kaisa nga pareho ka mo nga duha, mawad-an gid. Well, anyway, sa mga Aquarius, lucky numbers 3, 14, 23, and 36. White is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, na tawo Pebrero 19, tubtob Marso 20, Pisces sa paghangop kag kun mahimo pagpatawad. Ina ang manami nga imuhimuon agud nga mapabilin ang maayong pag-upod, ang maayong relasyon dira nimo sa imo man nga pamilya, sa imo mga abyan, sa imo mga kaupod sa obra. Importante nga ikaw mismo kabalo ka maghangop sang sitwasyon. May mga bagay kon kaisa ado ka budlag dyan sa aton, labi na gid kun ikaw nga tawo mahilig ka gid manindugan, i-insist mo though nga ara ka sa lugar or though nga ara ka sa point nga inchakto ikaw, pero may mga panahon gid nga kinahanglan mo medyo puro pasangkad sa imo yang nga paghangop, no? Kay may tendency kun kaisa. Tendency may kun kaisa na. May mga sitwasyon nga mag-upod ka mo sang isa pagit. Kama depensa man sang iya nga opinion. Agwa sina away ka mga duha. Lalisay ka mga duha. Di ba kabudlay? So muna kinahanglan paghangop, nagpagpataw. Para iya nga mapabilin ang maayo nga relasyon. Mapabilin ang maayo nga pag-inupdanay. Sa mga Pisces dira, lucky numbers 4, 18, 23, and 36. Brown is your lucky color. Sa mga Aries, na tawo Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, labi na gid sa mga babae nga Aries. Hindi mangin conscious, super conscious sa imo iya nga figure. Kay man, kinahanglan mo man paminsaron ang tawo or hindi tanan nga tawo nagalantaw sa physical nimo iya nga tawag ni physical look, 'di ba? May iban ginalantaw ko na mabuot ikaw, kabalo ikaw makisama. Amo na ang ginalantaw sang iban nga tawo. Bangod dira makitaan kung paano ikaw makibagay, kung paano ikaw kung paano ikaw approach sa ila. So dapat hindi man pagpatamaan, pagabalanse lang. Kung conscious ka sa figure mo, dapat conscious ka man sa batasan nimo, diba? Kay ang mga tao nga daan hindi lang niya kapin pagid ko may makakadto ka sa mga opisina, diba? Lain-lain dahil nga tao yung makitaan. Di, wala na sila, may times nga, hindi ka na nila paglantawon sa imo yang pangitsurahon. Nga gwapa ka, sexy ka. Hindi lang tawon nila kung buot ka, kung mapisan. Yan, amo nang imo bantayan. Kag imo nga, kung pwede palang i-enhance. Siga sa mga Aries, lucky numbers 4,
24, 27, and 35. Green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, na tawo Abril 20, tubtob Mayo 20. Di ba may ara kita sang may kanta pa ni gani mo, no? Ang gulong ng palad na bla. Di ba? So sa mga Taurus, ang kabuhi naton wala sang kinalain, no? Pareho sa isa ka roida isang salakyan, no? Nagatiyog kung kaisa ara ka sa babaw, kung kaisa ara ka sa dalom. Pag siling ka nga ara ka sa babaw, meaning medyo nagkurukwarta ikaw, nagangat ikaw, pero maabot gid ang time nga magpanaog ka. Magpanaog ka tungod nga halimbawa wala ka nangin conscious sa imo iya paggasto sa imo kwarta, or nagpinagusto ka lang, or nagdako ang imo nga ulo. Pila na sa mga rason kun nga may mga tawo hindi man tanan, pero may mga ara gid na kung may ara na gani isang kwarta, nagadako ang ulo, may tendency balik sa pagkapigado. So dapat kung ano man ang imo na-achieve, pasalamatan. Kung ano man ang imo na-achieve, pasalamatan kag hindi anong term sina magpadayaw. Siga sa mga Taurus dira. Lucky numbers 5, 19, 34, and 41. Blue is your lucky color. Diri kita sa mga Gemini. Sa mga Gemini na tawo Mayo 21 tubtob Hunyo 21. May ara nga nagahulat sa imo. Ang Gemini, regalo. Kung ikaw tampad ka sa imo yang nga uluburahon. Gemini, kung man dira ang imo yang nga handom, madinalagon ikaw. Di lang sa pagpangamuyo, kaya syempre pagbasalamat. Kay kun ara na ko no, always ka nga naga-pray and always ka nga nagapasalamat sa tanan, gamay man or dako nga imo yang nga nabaton nga kaayuhan. Sige-sige pag na ang pagtubod sa nga maayo para sa imo. Siga sa mga Gemini. Lucky numbers 13, 26, 38, and 41. Magenta is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:48 na kita. Amo yadto ang aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon, sa subong nga adlaw kita sa nga Miyerkules, Hulyo 6, tuig 2022. By the way, mayong hapon gali sa kay Antonio Beronio. Naga-monitor siya from San Gabriel, Macabibe, Pampanga. Mayong hapon dira kag sa batch 78 kuno sang Bata National High School. Thank you so much, Ged. As promised kaina, wala ko na pang basahan ng ilang nga mga advice. So sige, diri na lang ko sa inyo nga mga greetings. Okay lang na.
Bawi lang si Tita Buwas. Halin sa kay Saro 786. Betamyaw niya lang kuno ang iyang mga apo. Ha? Si Toto Migi Orshada, Inday Madi Orshada, kag si Mia Manzan. Ha? Sang Hacienda Alicia, Barangay 5. Thank you so much, Gid. Pasensya lang, dayon gid pangakig si 2919. Yayug suway mo man ginbasa panamyaw namon. Pasensya lang gani, 'di ba? Basahon ta na subong. Okay na na. Sige bala mag-emote mo. Sige, sa kay 5413. Good PM. Mag-greet lang ko kay Toto Manot Patubo. Sang Bahi, Purok Mulave, sa may barangay Tabungon, kag sa Antipolo, Pontevedra. Kay Tatay Napo Espinosa. Ang patamyaw utod ang mensahe. Basi sinini ni siya. Sige, anyway, salamat gid kay 5413. Basahon ko lang kay basi may masunggod. May nagsunggod nagpadala na message siya. Okay. Sakay 6058. Tamyaw niya kuno ang iyang mga katupad nga nagapamati subong. Family Sarmiento. Sa may Patio Daan, La Castellana. Sige, salamat gid. Pamyawon ta ka mo kay basi makabati naman ko di. Greet lang ko na ni 8220 ang mga apo niya nga si Tony Panton. Taga kabarangay ko ni Galio sa may Felisa. Sila sa Bangga Tutong. Sige, salamat gid. Kay 1780 mayong hapon mandira sa may La Carlota City. Thank you so much gid. Naga-monitor sila kuno kada adlaw gid iniya, no? Si Papa kag Mama Rufina. Sino ngalan sang papa mo ya? Musta kamudra tanan V Marnis sang La Carlota. Sige. Salamat gid sa inyo nga pag monitor sa subong nga hapon. Last na lang ha. Ginbasa ko na. Bonong lalis pagid si 5231. Balya palihog pang basaha man ang mga greetings namon kung si Tawe ya basa ginatanan-tanan. Pasensya lang. No, mahina ang kalaban. 'Di ba? Hindi mo na mabasahan tanan-tanan. Okay? Hindi na mabasahan ni Tita We ang tanan-tanan. Ha? May isa pagid nga nag-send. Ara na. Sige. Anyway, saliwan sa mga ka-action naton, sa mga wala ko nabasa, pasensya gid. No, kay kaina. For sure naga-monitor man kamo. May ara kita sang ginpasulod nga flash report, so importante man ina kay ano gusto ninyo. Basi inyo na tong lugar ang naapektuhan sang encounter, wala kamo kahibalo. Diba? Ang greetings ara lang na. Pwede ka mo japon nga makapadala, diba? Anytime, anywhere. Kay mabasa gina sang mga nagapadala or magpadala ka mo diri, mabasa gina. Kung hindi ko mabasahan sang iban iya nga mga anchors. Okay lang kita da. Sige, si Ma'am Bibiana Calanza diri iya sa Facebook live naton. Salamat man Uy, siya yang nagapanahi. Action Nelmar, gapanahi man ka? Ha? Gapanahi ano? Gintabunan ni Action JM, hindi ko kita. Gapanahi ano? Ano na Action JM? Gapanahi nip. Familiar ko na. Kugon, pagid. Wala labot sang nipa, syempre may kugon pagid. Action JM, familiar ka na? Hay, kaluoy man kay Action JM. Tuluan ta ka na Action JM. Pakilala ko simo kung ano ang nipa at kugon.
para maano ka man, ma-familiar ka man kung ano na siya. Ginagamit na siya actually Action JM pang atop bala sa mga uma na amo nang ginagamit. Kaya man kung amo nang inyo nga atop, bugnaw, diba? Bugnaw, kag kung may mga bisita ka mo, ka nami, ikuno tulog mo. May mga kilala kami sa una maglagaw to sa amon. Diri lang ko sa berha ni Hoa. Berha ng term sa may diba? Pero pulungkuan na sa dapat, nahimo na sa nga berha. Kagdra magpahunay-hunay, magpiyong-piyong para kuno ya. Kay do kanami gid kuno sang hangin, kag do kanami gid itulog. Si Ma'am Ana Sinoro, sige salamat gid. Salamat gali kay Paribia Jonathan. Sang gindulong nya ding bitsukoy kag ano to? Binangkal. Salamat gid. Action JM may bitsukoy ko to kwa ka to. Ay Action James. Wa ka mo tatutusakon nga tatutusakon nga pulungkuan. Gaan nyo man sa Action Elmar. Alangan ka mo lang nga duwa ang makaon, di ba? Sakto man Action Nams. Dapat 4 na makaon. Kay kada buto, hindi ko to maubos. Well, anyway, wala na ko may nabilin nga mga lawagon. Sige, diri kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Isaiah chapter 12 verse 5. Sing to the Lord, for he has done glorious things. Let this be known to all the world. Okay, doon na ko kahingabot action na Nams. Ikaw na lang karon action Nams. Anyway, sa aton yung mga ka-action, mga nagpadala diri sa ilang mga messages, salamat kid. I can't say goodbye to you. Ikaw na lang dahil nga gawa action Nams. Sa liwan sa mga ka-action natin nga nag-monitor sa subong iya nga hapon, kag pasensya sa mga wala ko nabasa, nagpadala sa ila iya nga mga messages sa text hotline. Si Tita Wilma naman na karon ay buwas gali. Karon si action dyan. Birahin nyo daw pang padala message. Sa liwat, salamat, Gid. Sa ngalan man ni Tita Wilma Sugaton. Naman si Action and Defensor Lisa. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Ang inyong mabatian